Ni si ka K5, Kim Montaño Caluyo. Nagsugod ang aton siring nga programa, alas 9:30 sang gabi. Kag magatakop kita alas 12 sang kaagahon. Kamusta na drang aton nga mga suki nga tagpalamati? Aton nga mga suki nga tagpalamati via radio. O pinaagi man sa Bluetooth speaker. O pinaagi man sa walkie-talkie. And of course, pinaagi man sa K5 News FM Iloilo 88.7 application nga downloadable gid sa Play Store mga ka K5. Asam nagapamati mandra sa aton siring Facebook Live. Nagatanaw kagapamati. Naka-live kita sa aton nga Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Kamusta na ang aton siring mga dito kag tita dra, mga ka-K5 naton nga nagasulusat siya. Malamo sang mga ka-fiestahan, especially subong nga bulan sang Abril kag Mayo. Kay nakadto kami to sa Dumangas kay may balita. May nagagyan kami nga mga kabaranggayan, mga barangay probably. O nga tawag na nga damo nga iridas nga mga sound system. Mga mini sound. Na-notice nato no, damo na subong lovers sa mga sound system, sa mga remix. Ano na ganit tawag ka kay 5 Vans? Paupas. Paupas. Si ka K5 Ivan Carl de Duros ang K5 Sarabaw hilig yun mo. DJ Ivan on the mix. Sa aton nga mga suki nga tagpalamati, mabatian kita halindra sa Premier Distrito, tutob sa Quinto Distrito mga ka K5. Dra sa First District of Iloilo nagapamati via K3 News FM Yagaw. Upod naton dra si ka K5 Kuya AJ. Kuya AJ, kamusta dra nakapanyapon na? Nagapabalhas dra. Master EJ. And of course, dra sa mga kaiping nga kabanuahanan. Dra sa may banwasang San Joaquin ba? First to mention gidang banwasang San Joaquin. May issue naman dra ho. May isa kun dra ka nagapadalagan sa pagka-SB member. Kaga instructor man ako nagatudlo man sa isa ka university or sa kolehiyo. Nagbinasto. Naginbastos ang isa ka babae. Bantayan na naton karon ha. Ipa-play naton karon ang ining natabo nga allegedly pag pangbastos sa isa ka babae. Hamakon mong instructor pa. Padalagan pa bilang SB member. Actually open man ang aton diri nga linya diri sa K5 News FM. Kung ano man ay hani ang sabat sang siring nagapapili bilang SB member. Na-notice naton, damo sa mga politiko, damo sa mga kandidato nga sila mismo ang nagaguba sang ila pangalan. Agree man ka mo dira? Sa aton siring mga suki nga tagpalamati, ihoy San Joaquin. Ano gani meaning sang ihoy? Yan na curious, kid ko na damo kung makitaan sa comment section. And of course, mga ka-K5, good evening dira sa mga taga-Banwasang Tubungan. Mayara sila dira nga Tubong-Tubong Festival. Dira sa may Banwasang Tigbawan, Gimbal. Ano pa dira sa may Banwasang Oton. And of course, mga ka-K5, mabatian man kita dira sa 2nd District of Iloilo. Listening via K3 News FM Leganes. Upod naton dira si ka-K5 Kuya George. Sa makatapo dra sang Philippine Army. Sa mga ka-K5 naton dra nga nagapamati sa mga base o kon sa kampo dra sang military. Sa makasimanwa ko dra sa may Banwasang Leon. Homecoming ni Alexi Cici Brooks man. Kay damo to mapaihaw sang tawag na sang manok. Ambal to ni Alexi Brooks. Sang una ginatagan siya sang aloy. Sa iya sila homecoming sang nagdaog siya sa Miss Iloilo. Ginahatagan to siya sang or nagdaog to siya ta sang Miss Echo na dilang ko sure. Sang Miss Echo na siya. Ginatagan siya sang gina-appoint siya as Miss Echo. Ginatagan to siya sang aloy. Ambal ni Cici, ambal ni Alexi Brooks.
Balya sunod, mas dako-dako naman niya isda para memorable. Ano gusto mo, Alexi Brooks, Miss Brooks? O Bangros? O pwede man pantat? Ano pagitlag, anong nami nga isda nga pwede ihatag kay Miss Alexi? Kaya mo nang request yan. Isang nagliga, dami may nagdaho sa iya, isa ka plastic, isa ka pinutos nga ano, isa ka silupin kung sa kraya pa, isa ka silupin sang aluy. Mga ka-K5. Sige, and of course sa mga kaiping dirang makabanuahanan, dira sa may banuasang San Miguel, dira sa may banuasang Pavia, Alimodjan, sa Santa Barbara, New Lucena, kag Saraga. Ati sa New Lucena, may update man kita dito sa nagbuno dito blato kay Kagawad Eric Porques. Nga nagtambag, allegedly nagtambag dari sa nagkinagamo. Na-interview ni K5 Karen Badilla, ang ring suspect. Kaya nadakpan ni siya right away mo. For example, ano to, natabo mga pasado las 3 ang hapon. O galing kay nakuhaan sa video. Naglapta sa social media ang iya nga itsura. Kasi dasig makahatag lasang information kay subong digital na ang tanan. Mga ka-K5, o tiambal niya to, ang nag-provoke sa iya ang pagtawag sa iyang manyak. O tibantayan na naton karon ang pila ka mga detalye kag report. And of course, tara sa mga pinalangga naton sa my 3rd District of Iloilo, listening via K3 News FM Kalinog nga mga baskog. Anong baskog dra sa inyo? Baskog tuhod? Baskog amok? Mga ka-K5 dara sa kay Kuya Jepoy. Kag sa mga DJs naton dira nga mga maanyag kagwapohon dara sa K3 News FM Kalinog. Sa mga K5 supporters naton dira, K3 News FM members sa Kalinog. Dara sa mga taga Banwasang Pototan, mga kasimanwa ni K5 Ray SPH Umalay, ni K5 Kulot. Good evening, good evening. And of course, sa mga taga Banwasang Haniway, sa mga taga Mina, Badjangan, Badjangan, grabe man. Badjangan, Bingawan, kag iban pagidra sa may Maasin. Pero may naton nga malipatan ng Maasin sa 3rd District, no? Wala naton pero may Malawan. Taga-dira galiya si Karen Nicole Pixio, ang aton nga pambato subong sa Miss Universe Philippines. Mga ka-K5, sa aton nga mga suking at tagpalamati, wala nagapunaw, wala nagalisaw sang radyo. Kapamati via K5 News FM Pasig City. Sa mga taga-Pasig nga hindi maasi-asin. Sa mga supporters naton dira sa mga talipapa, sa nagahimos ang ila balaligyaan, o sa ayawan pa kapulaw, masarado na tanay isang tiyanggi, galing kami naga-shot-shot pa. Tapos ang naga-shot na blaga utang man, puros man palista. Isa gani kalapad, day. Ay, lista lang, day. Baydan ko lang sa kinsinas. Alam na mga ka-K5, dra sa mga kaiping nga kabanuahanan, dra sa may banwasang San Enrique. Sa mga kasimanwa ni K5 Nadlin Shautong. O dra sa may banwasang Dumangas, ay abaw may ginpadulungan kita dra kainang police report. Kung may isa dra ka delivery boy sang tubig. O gin tiro patay. O dra sa may barangay Bulilaw, Dumangas. Ang nagtiro, barangay Tanod, mga ka-K5. So istoryahan man nato na karon, no? Ang mga detalye kag update sa sining balita. Kaya sa mga taga Banwasang Barotac Nuevo, sa mga taga Nilaw, Banate. Kay Sir Raynan kag kay Sir... Sino na ganing isa? Sir Raymark. Sa mga taga Banwasang Dingle kag Dueñas. Maayraid yung kagabi sa technical side naton dira sa 4th District via K5 News FM Pasig, K5 Edmar Liquinia. K5 Ed sa kapanyapon ka na. And of course, dira sa 5th Distrito, mabatian kita via K5 News FM Sara 88.7 sa mga taga Quinto nga mga gwapo.
Sa maragakinto nga mga pwede wala naga-rhyme how. Wala na ang pagka spoken word artist naton da. Para sa mga taga-kinto ha. Aton dra station managers ang K5 News FM Sara, ga K5 Manilin Abaro Palek. Sa technical side, ang papas ang tanan. Pero the favorite papas ang iya asawa. Ga K5 Papa Flo. Dara sa base dara sang second Iloilo Provincial Force Mobile Company, tsaktugin man ka K5 Papa Flo. Sa mga nagtapos dara sang bisok or do training na sa mga police, congratulations! Nakitaan ko gitong gin-share ni SM Maninay ang training sa mga police. Grabe, galing nga kamangay, no? Grabe pa nga mga physical exercises, mga physical activities. Ako sang una, nag-try man ako tani, nagsulod man sa paminsaron ko mag-PNP, PNPA mga kakifay. Gamihan ako magkuha sang exam. Galing nambal ko ba kaluoy, guriguro ni lawas ko. Sarangan siguro sang paminsaron ko, prong lawas ko siguro kasi wala pa ko na adlawan to sa training. Nagabaldaloy na. Saludogad kita sa mga police naton, sa mga law enforcement agencies naton dra, sa mga taga BFP, sa mga taga Philippine Coast Guard, sa mga taga Philippine National Police, sa taga Philippine Army. Grabe man na training nila, training nila. Mga kakifan. Kung nag-PNPA ako to kag nag-police ginman ko, wala nyo man ko din na kilala. Wala man kita din nag-grupuhay, ho? And of course, mabatian kita dira sa may banwasang Sara San Dionisio. Adra man sa mga taga Lemery, Estancia, Batad, Concepcion. Kagiban pagidra nga mga kabanuwahanan sa Quinto Distrito. Diri sa syudad sang Iloilo, mabatian man kita via K5 News FM Iloilo 88.7. Sa lilisuan sang inyong mga radyo sa 180 tanan ka mga kabaranggayan, sa 7 tanan ka mga distrito. Dira sa mga suki naton sa distrito sang Haro, sa mga nagabulubaligya dira sa may Haro Big Market. Sa mga tricycle drivers dira, usually kung kaysa galakat-lakat pa kita. Magkadod dara sa may Haro Plaza, o damo pa kita ang mga pinalangga ng mga tricycle drivers. Kasi syempre kung matag-gabi na o kaagahon na, wala na sang nag-cater. Sa mga pasahero naton, taxi na lang gidya, taxi, angkas, o kag mga tricycle naton mga kakifay. And of course, good evening man. Sa aton sila nga mga suki nga tagpalamati. Adra sa may distrito sang Mandurriao. Sa mga ara subong sa ospital dara, mga security guard naton. Sa Western Visayas Medical Center. Sa mga nagatulotambay dara sa hamburgiran. Nagakulokaon dara sang tawag na street food. Nagahungitay sang kwek-kwek. O nagahungitay sang hotdog ba? Sa aton nga mga ka-K5 dara, good evening. Sa aton man mga barangay Tanod dara sa distrito sang La Paz, na nagabulubantay dara sa mga kabataan. Karon atawag na 8 minutes na lang mga ka-K5. Nagapulupitla taman. 8 minutes na lang mga ka-K5. Curfew na din sa syudad sang Iloilo. Sa mga kabataan dara, pagpahimudong sa inyong mga balay. Kung kaisa bala, no? Salir man na mga batasan sa mga kabataan, hindi masaway. Kaisa gasabat pa sa ginikanan. Kung kaisang tanod magsaway sila, gasabat pa sila sa tanod. Wala nagahadlok. Ambot na lang na sa ila. Sa mga listeners natin sa La Paz, kay Tita Rena Mapas sa Decamay, sa Rizal La Paz. Adra kay Mami Immaculate. Balya, thank you, gid permi kong mabatian akong pangalan. Siyempre, hindi ko na yung malimtan, Mami Immaculate. Malimtan ko na ng guro kung may amnesia na ko. Pero knock on wood, hindi man guro ko magka-amnesia. Sa atong yung mga suking atag palamatidra sa city proper. Nagapamunit dira sa Moliluni. Dira sa aton siri nga Iloilo River. Dira sa may Fort San Pedro. Kagiban pagidra nga mga baybayon o pagkasubaan naton.
Good evening, good evening. Sa mga taga-distrito sa Arevalo, kamusta ka mo dra? Sa mga taga-Molo, nagatulot-ambay dra sa mga plazas naton. Sa Lamandara Plaza, galino. Oh, Molo Plaza. May plaza sang barangay, Upad naton rin sa Master Control, ka K5 Andre Fred La Pastora. Sa News Center, ka K5 Alira Joy Apin, and ka K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton Patrol Subo, nagaronda sa syudad sang Iloilo, ka K5 Aaron Lloyd Refoyo. Naton Manon Wheels, ka K5 Ramelo Ramspale. Ay, tamyawon ta na din aton siring nga mga suki diri sa comment section. O kung may mga birthday dira sa inyo, may okasyon, o may luyag kamo da pabat-ibatian. Pwede gid. Basta importante, wala lang kita diri ga wala lang kita ga pakanubo, wala lang kita ga buya sa mga foul words. Mga aton diri, let's just be ethical. Ethical? Balaan ko ang meaning sang ethics mo. Arab lang damo nga etik ba? Hindi na pakalaman ka ethics. Good evening kay K5 Julio Sancho Abelarde Medina. O, kapanyapon ka na Sir Julio. Kay Sir Roger Coral Ganzon. Ang iban di mga pangayaw padiga tanaw sa aton ara iban sa Manila, ara iban sa abroad, especially aton nga K5 Iloilo Solid supporters. Kay Ma'am Yash Aselbon, sana ni subong ang favorite ko nga teacher, ang nga TLE teacher. Manami pa ni magluto. Kung Ma'am Yash Aselbon, kung ako ang estudyante mo, ano ba lang ipaluto mo sa ako? Pwede prito lang itlog. Kay Ma'am Ann, si Sambayan, nagado, nagaburuboylo na dre sa balita sa San Joaquin, no? Baleagin pa kahuyan ni Sir ang school dira ba? Amo sa riin siya nagatudlo, Amo naganibudlay balan. Kung kaisa, ang good manners doesn't mean nga may tinapusan ka, professional ka. May maayo ka na nga pinamatasan o kung may pinanilagan ka na. Kaisa gani kung sino pa ya ang hindi man amo na knowledgeable in terms of academic aspect. Amo pa na sila yang may maayo nga values. Pero we're not pertaining sa amo ni nga maestro, ha. There is a general overview. There is a general view sa aton sila nga mga nanotisyahan diri sa palibot. Di ba mga ka-K5? Madamo sang maalam nga mga tawo. Pero ginakulang naman sa batasan. Kung wala man ginakulang, sobrahan naman mga ka-K5. Mas maayo nga bisan hindi ka man gid amo nakaalam, importante may pinanilakan. Agree. Mga ka-K5. Tapos kung kaisa na mahambal nilang dapat respetuhon. Dapat gina-earn ang ginatawag nga respeto. Hindi mo lang na basta mamandar. Hindi mo na lang basta madiman. Okay, kung makita sang tao nga you are worthy, nagakadapat ka sang ginatawag nga respeto. Din respetuhon ka sang tao. Agree. Ay, nalang. Ayaw na lang ganina aton. Hindi man ta alam. Pero ano lang tawag na. Mahilig lang kita magpamati. Diba si Sir Roger Coral Ganson? May nasumalang naman bala kamo or may na-encounter kamo all throughout your life? Nga tawag na ambal mo blang duala man ni pero sobrahan ni batasan na. Duala man ni pero wala nang tagapusuon na. Ang arab lang tawag na mga ka-K5, ang very high gid ang tulok nila sa kaugalingon nila. Ano matyaga nyo sa kanon nyo gold? Di ba lang mga ka-K5? Temprano pa kita nagpaka-guidance counselor, diba? Okay, handom ko manabi, no? I think I have this special skill ba sa pag-observe sang pinamatasan kag sa mga actions ba mga ka-K5. Feel ko bagay ako mag-psychologist.
Or tawag na mga ka-K5, open mag-guidance counselor. Pero base ba na mag-breakdown ng client ko? Mauna pa ko hibi galing ba? Sa aton sila mga ka-K5. Dira kay Ma'am Bings PSG. Kay Ma'am Apple Diapta Bataasan. Dira sa Mocker and Three Wheels Company, especially kay Bing Tan, William Tan, Apple Tabataasan. Nagapamati gidra sa May Haro, Iloilo. Kay Sir Ronnie Haleco Balseda sa mga security guard dira sang Iloilo Mission Hospital. Kay Sir Mayoka Terasang Candado Cabana sa Aventino Camilan, Kapulot Clarito Family sa taga-barangay Igcadios Leon. Ma'am Bings PSG. Ang bali Ma'am Yasha Selbon, palutoon taka-dessert. Window Cathedral, paluto ko. Anong window cathedral? Nabalaan ko lang window, siyempre bentana. Ang cathedral, siyempre may simbahan. Ano ganang window cathedral? Basi tawag na mga gulay-gulay. Mala na Ma'am Yasha Selbon, yun pasosyalan nyo lang tawag na. Kay Sir DJ Jomel Medes Embelino. Good evening, dira sa may Negros Occidental sa may Kabangkalan City. Ma'am Novian Bahade. Ay, balikan naton karon ng pila pagidra kadugang at alamyawon. Pero istoryahan naton ang pila naton ka mga headlines. Open gid ang aton sining comment section if you'd like to participate sa aton sining discussion. May pila ka modra ka sentimiento. Luyag ninyo nga magbayluhanay kita sang argumento. Open gid ang aton sining comment section mga ka-K5. Nami gid ang give and take mga ka-K5. Mga hindi lang balang akon opinion diri. Akon pananaw ang mabatian ninyo kundi mabatian man sang iban. Ang pananaw sang nalain-lain nga tawo. Diba Ma'am Bings PSG? Agree. Sa aton siring nga headline, ang babayi nga ginaaligargin bastos ang nagapapili bilang SB member dira sa may banwasang San Joaquin. Abaw. Desidido nga magpasaka sang kaso. Baldag daw. Paldo. Anong galing paldo? Yan daog ya. Sa mga ka-K5 naton. And of course, sa dugang headlines, storyahan naton na karon na. Sa dugang headlines, ang growth rates ng sektor sang agrikultura diri sa Western Visayas. Nagapabilin nga mahinay. Paano hindi maghinay na ka-discourage dira ang mga nagapanguma. Arab lang gagasto sila sang abono, gagasto sila dira sang tawo. Kag iban pagidra nga galastusan. Tapos ang ending, perdi pa sila. Naglobong pa sila sa utang. Pangayoon ng nila sa mga middleman nga mga negosyante nga mga diskartidor man. Diba la? Damo subong ang nagaka-discourage or wala na blasang gana nga nagpadayon sa agrikultura, sa farming. Tungod nga tawag na gaka-discourage sila nga wala na sang opportunities. Ambal nila sa ila kaugalingon ba gaka-perde lang nakitang ita na lang kita sa iban nga obra. Aligya ta na lang ni duta ta. Sa mga ka-K5 naton. And of course, subong nga mainit ang tiyempo. Mataas ang aton siri nga heat index. O kung ang mabatyaga naton nga kapaang sa aton siri nga lawas. Ati ang Iloilo City, naka-record rin sang 8 ka kaso sang heat stroke. Kaya ba, porya lang dira sa mga nagapamati, ha? Always protect yun ang inyo sa nga kaugalingon. 3 sa nasambitan nga numero, ang na-record nga napatay mga ka-K5. So, ipahanomdom naton liwat sa inyo ang pila ka mga strategies, ang pila ka mga tips agud malikawan ang heat stroke. Kag iban pagid nga heat-related illnesses mga ka-K5. Sa aton siri nga national news and sa entertainment news, ang superstar kag national artist nga si Nora Honor ginlubong na sa libingan ng mga bayani. Istoryahan na naton karon ano bala ang mga paborito nyo nga linya sa mga pelikula ni Nora Honor. Dem na mga K5. Ang pila ka mga report sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan, sa Iloilo Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Sa mga police reports, patrol reports,
with K5 Karen Badilla. Magabuya kita na isang commercial break. Inom ka mo dra sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Plastar na! Plastar na! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 4 minutos, makaligad ang alas 10 ng gabi. Standby, magapanumbalik kita. Free sa aton siring pagpangalagan. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagong paglao. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ba na actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpagana sa lahat. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglaom. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisa naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. 17 minutos makaliga ang alas 10 ang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton siring pagpangalaga diri lamang sa programa K5 Night Watch. This time, makuha kita ng update. Nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. So check ang aton siring latest sa lakas ng panahon diri sa syudad, kag even diri sa province, kag sa bilog nga Western Visayas. Naka-standby sa linya ang aton siring weather forecaster si Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin, upod mo diri sa K5 News FM Iloilo sa programa nga K5 Night Watch ka K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes, good evening kung sa aton mga sukoy nga tagpalamati. Amo niya na latest weather update sa subong nga April 22, 2025. Sa karon, Intertropical Convergence Zone or ITCZ amo nag-aapekto sa Southern Mindanao. Easterlies naman ang init nga hangin halin sa dagat Pasipiko amo nag-aapekto sa nabilin na bahin sang aton nga pungsod. Bangod sining sistema, kita diri sa Western Visayas, labi na gid ang syudad sang Iloilo, may posibilidad sa mainit gyapon kag mapaang nga panahon sa udto kag sa hapon, pero hindi ta man pagkaksa ng posibilidad sa mga pagulan-ulan sa kabukiran nga parte sang aton nga rehiyon, dala sang aton nga hangin easterlies. Diin ang tubtob kasarangan na hangin, halin silangan, tubtob sa amihanan silangan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay tubtob kasarangan, aton mga pagbalod sa kaligatan. Temperatura naton 27 tubtob 32 degrees centigrado. Aton nga adlaw, tunod alas 6:01 sang hapon, butlak inibuwas, alas 5:35 sang kaagahon. Maximum heat index nga na-record naton sa subong adlaw, 39 degrees centigrado, kag posible na maximum heat index na makasyagan buwas, yara sa 40 tubtob 41 degrees centigrado. Amo ni aton the latest weather update halin diri sa Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, maraming salamat.
Engineer Rubin, may mga areas subong adlaw nga naka-experience ang pag-ulan-ulan, engineer? Actually, man, mga pag-ulan-ulan, hindi nga posible ma-experience na hindi naman mambal, din nga kabilugan. Tapos, although kung may mga posible, man yung mga areas, mga kabukiran ng areas, hindi man siya maglawig. Posible is puro pa siya mga taliti-taliti, kaya medyo dry gid ang aton nga atmosphere. Sa nagligad, sir, no, naka-record kita sang 46 degrees Celsius nga heat index. So far, wala na to nasundan, sir, nga the same extent or kapaang gid, sir, Engineer Rubin? Actually, ma'am, kung lang taon na to, no, sa aton ding summary, is wala na ni actually nasundan ng 46 degrees Celsius. Danger category ni siya from April 8 actually. After this is actually nabuo niya itong mga heat index nga na record, pero at most isiyara siya sa extreme caution tubtob sa danger category around 39 to 44 degrees Celsius kapon. Pero mga 41 to 44, sir, no, pwede na maka-cause ang heat-related illnesses? Yes, ma'am. Kaya actually, mga 42 degrees Celsius pataas, danger category na ni siya. Kung below 42, extreme caution category, pero still, no, mainit yapon. Ang alarming gid sa morning danger, 42 pasaka, kaya mabatsagan tagid actually no, sa aton nga lawas ang kainiton, kapaangon sa aton nga panimpo. Sige. Engineer Ferds Rubin, thank you so much sa imo siningat tiyempo diri sa K5 News FM. Yes, thank you, ma'am. And saliwat, mayong adlaw, or mayong gabi sa tanan. Madamo gid nga salamat sa aton siring nga Pag-asa Iloilo with Engineer Ferds Rubin, ang ila sining nga weather forecaster. Good evening kay Sir Roger Coral Ganzon. Sir Jojo Sedano, taga San Joaquin ka man, Sir Jojo, no? Sir Jay Sigir, kag ikaw na lang mga ka-K5. Okay, back to our topic. May isa dito sa may banwasang San Joaquin ka-instructor sa college. Doon nga we have high respect sa mga nagatudlo, mga maestro, mga ka-K5. And supposedly, they should be the one na magpakita sang maayong pinamatasan. Kag mangin role model sa mga estudyante. For example, ang iya ni nakitaan, naga-circulate na online ang inang video nga nakabuya siya sang malain nga mga tinaga. Hindi lang malain, kundi mga pagpamuyayaw pa. And considering nga nagapapili pa na siya bilang SB member, ho? Andra sa may banwasang San Joaquin, mga ka-K5. According sa pila ka mga report, may mga previous record na mga ka-K5 nga do kabila na siya ma-report sa police station kay allegedly nagapang bastos, nagapang haras mga ka-K5, wherein wala naton ginatolerate ang amuning mga aktwasyon, especially sa mga for those nga gusto nga magserbi sa publiko, gusto magserbi sa tao, wala nato ni siya ginaguban. Para ni satanan niya mga nagapadalagan dira. Subong palang gani nga kampanyahan ay ara na kamo pakita na gid kamo sang inyong pinamatasan. O kamo na ang gaguba sang salig sang taho sa inyo daan. Ang iba niya gakaguban sa iban sa mga tawag na sa mga butante tungod nga may gaguba sa kontrapartido. Pero kung ikaw mismo nagabuya sa mga tinaga na hindi manami, ikaw gid ang mabutang sa kaugalingon mo sa alang-alang. Diba, sir, manok tinuslok si Balong Branch. Adra sa may manok tinuslok si Balong Branch. Yung namin magkanto da sa antike, mahapit kita da. At this time, bala, pabati naton. Karon ka kay 5 so may portion da nga medyo malain na gidang ginahambal yan. Ikat lang karon ka kay 500 pero i-play naton bala para kamo mismo especially sa mga wala sang social media o sa nagapamati lang dira sa aton sa radyo. Of course, guide nyo man dira mga kaupdanan ninyo dira nga mga kabataan. Medyo amo na at naga-contain sang malain nga lengguwahe, malain nga mga tinaga mga ka-K5 ang inyo mabatian halin sa nagapapili bilang SB member. Mga ka-K5. Okay na, plastado na ka-K5 hands.
Sige, pabati naton ang ining eksena mga ka-K5. Tinatawag diri sang tagreklamo bilang iskandalo. Kagamo ano ba lang inyo sining pamatsyagan sa amo nga sitwasyon? Ano ba lang matugda nyo regarding sa amo nga situation? Mga ka-K5. This time, pamatian naton. Pasensya sa makalantaw. Bango na gini nga video nagaunod sa mga tinaga nga pagpamuyayaw. So ginpadala nga video sa K5 News Team. Makita ng isa kalalaki sa mahigad sandalan sa Banwasang San Joaquin. Nga ginpahayag, nakainom sang makahulubog ga ilimnon. Kag nagabais sa mga pamatanon. Kag iya ginabuyayaw. Yawan ka na da karon ka puga-pugat. O, tara, batian nyo matong grabe nga pamuyayaw. Arab lang nag-inom doon. O, diba, notisyahan mo man sa iya sining akto. Kung mayo, bala paminsaron mo, makabuya ka na sang tinaga, hindi ka hubog, wala ka na kainom mga ka-K5. Ate, subong palang daan, higkuan na pangalan mo dira. Ayawan ka na naman dira ka panilhig sang imo nga ugsaran. O sang imo nga pangalan. Ang baga ni Sir Ronnie Haleco Balceda. Daw hubog man ina. O natabo pa ini sang Easter Sunday. Balik ba sila nag-celebrate? Okay, tawag na pagkabanhaw. Ate Sabong, desidido magpasaka sang kaso. Ang ini nga babayi nga iya nga ginbastos mga ka-K5. Ate hamakon mo kay gintawag na siya sang malain nga mga tinaga. Kay at first ko no, gina-approach ni siya nicely. Sang nagapasulod pa lang sila dira sa convenience store. Ate sa mga taga Banwasang San Joaquin, probably you are well aware gid dira sang area o sa tubang na sang isa ka convenience store. Actually, ambal ganit diri man sang tagreklamo. Grabe man diri pugong niya or pugong niya sa mga kopdanan niya mga lalaki. No, kay upod yaman di manghod ya. Nga hindi bala mapatupan kay base sila ang mabalikan sa ulihi. Ang balila nagasalig man sila, it is because nga mayara sang CCTV o dara sa convenience store nga ina that could testify makabulig sa ila sining mga claims mga ka-K5 nga ginbastos sila. Ginharas sila mga ka-K5, nagbuya sa mga malain nga mga tinaga ang ining lalaki, diba Sir Tristan Wayat Vigulay? Kung naisipon mo lang itong mga ginpangmitlang nga malain nga tinagabaw. Sobra pa to sa tudlo naton to. This time bala pamatian naton ang nangin reklamo diri sang babaye kung ano gid ang ginumpisahan sa diin gid nag-ugat ang ining komosyon mga ka-K5. Okay, allegedly do may pagkatawag na may mga sexual statements ang tawag na ang girereklamo nga lalaki. That is why nga nag-escalate ang sitwasyon mga ka-K5. Yari pamatian naton ang ring 26 anyos nga babae nga allegedly ginbastos dari sang nagapapili sa pagka-SB member sa Banwasang San Joaquin. Actually, ang video na sir na nag-trending sir uli sir may video ko din 7 minutes sir. Amo ni original ang video nga na uli na duman manuglapat na kami nagtapos na kay na kami sa sang iyang nag-decide na kami na mapuli na kay wala pa kami kabalo nga tingkuling na tiya gali.
Tapos, ang pinaka-risk, ang una-una, nagatambay kami sa dire sa Amon. Tapos, mamaom lang kami plus 7-Eleven. Tapos, pag naobra mo sa motor, then syempre, di ba, napadalagan ka. Okay. Nakamusta ka sa Samon, okay pa. Tapos nagsunod kami sa 7-Eleven, nagbakala kami, and then pagwa namon, mapuli na kami nakasakay kami sa motor, nakasakay lang sa motor. Di ara siya sa tubangan namon, yung todo, ko, abalya, ikaw mabalbal ka, abalya sakon. Wala nung word nga balbal, sir? Duha ka term, ma'am. Di ba? Siyempre, sa mo, kaya mo nang ang balbal is something Sexual intercourse na muna. Oo. Kaya nga, kung nga mga pod, sapat ka sa sir. Ang bako siya, anong mabalbal, ang balko na. Tapos naglakas na kami, sir. Ang ako nga, mga sa ulita sa buwan sa 7-Eleven, di nagbatian, yangan na lang kinagaglaw ang mga dira sa 7-Eleven, mga food niya, mga natambay man. Tapos, namangkot ako ang siya, ginambal na simo. Di nagsabat ko nga, mangkot ko nga, kung mabalbal ko na siya, di ang upod ko sila, mangkot ko na nakikag, ang migo ko, di syempre sila manginit, maging masila, di ba? Okay. Oo. Gitang ka naman, sir. Hambal sang mangot ko. Hambal mo sa magulang ko. Hambal sang nikaw ko. Hambal mo sa miga ko. Then, dito na, sir, sir, naging buyayaw. Yara kami nga. Wala pa kami naging ginangkutang namon siya kung ginambal niya pala. Kaliwat pala namon ang patulit sa iya kung ginambal niya sa amon. Dito na, sir, naging buyayaw. Yara kami, sir. Okay, so bali Oo. So bali ma'am, ang tuyo yagid do muna do ginbastos sagid kaya ma'am pinagid sa word nga do balbal muna. Oo, muna gid ang ang pinakauna sa yung kung ginbastos siya. Tapos sir, ang ginpangambal na kung ang ginambal sa mo sa may sa video na wala pa kami wala pa kami nag-video na ang bayan sa akon hindi mo ko kilala din sa San Joaquin na sino ka diri sa San Joaquin, hindi ko kilala, tiga kabugal sa balasay nga padalaga sa di ka kilala dito sa sa San Joaquin. Okay. Amo na sir, ang nasa video nag-trending na ginasaway ko ako nga mangkod kidney ko kagod ko nga hindi sa pag-sumpamon or basier tagdugon wala kay pati mabaliskad kami. Siyempre may video man kami di kag CCTV man sa 7-Eleven. Yes. Ginasaway ko na sila nga hindi nyo pag itandog ka kay pati mabaliskad ta amo na nga nga bikanda mo gambal sa ko nga tani isumpag nyo lang or wala gid ko ya lagi kaya nga ipang-sumpag siya kay naluoy kan siya. Okay. Ako kami sir kabalo nga may tingkuling na kaya kali yan nga maestro ya. Okay. So bari ma'am may diferensya sa paminsaron gid man? No, nag-express na. Ang ginchat ko mangod hambal ya ang hindi sila indulgent sa mga bata ya. Tapos bidungin bulagan ang bansang pulis sa Nokin hindi sila good term sa mga bata ya kag dugin bulagan sa kanong sang asawa ya mo na sa nag-express ako kapila na sa kanong report sa may pulis kay ka amo man sa namaoy na siya. Okay. Pero sa part po ma'am do na nga tawag siya na bastos sagid tungod nga mo nang ginambal na sa imo? Oo sir, nabastos kito ya kay syempre bala niyo ko sa damo tao bla ikaw mabalbal ka nagmunasab dati ako lang to isa babae sir kagamiga ang duwa lang kami sang sang itudo yagid ko sir mo gitudo yagid ko ang bala sa ikaw mabalbal ka kay para sa ako nangingit ko tapos ang manghud ko syempre napatian niya nagamigo ko nangingit sila ikaw man biya sa may manghud ka na babae. Yes. Amon na di ka mawaki. Oo, so bali ma'am saan o gani natabo ma'am? Sang Domingo, sang gabi sir. Okay. After ni or isang pagkaaga, nakaistoryahan na ka mo or anong naka-report ka sa police? After ang natabo na sir, alauna, sang Domingo, bali bali Monday na sir, kaya syempre kasanago na natabo, di ba? Okay. Oo. Pero Tapos ginagtawag ang 7-Eleven sa police sir. Bali pag-abot ng police sir, nakapuli na kami. Balik na may nag-chat ako nga balik ka mo di kay ginabaliskad ka mo di sang sang tao nga nagkagalo. Nagbalik ka mo dito sir.
Tapos, amo na, gamay nga istorya. Doga, gintalagin sa dali sa may gintalagin sa dali sa may police station. Kaya bisan ara, ang mga police, kinabuyaya ko naman ko, kagakaw, ginamuna ko. Amo na, first lagi sa police, kay dalon sa may police station, kay sobra lagi sa sir, di lagi kayo makukan. Okay, baligin pa blatter mo gid siya ma'am. Ginplatter sa pero ang basang ginikanan ko sa kaso, sir, sige grabe, gidya buyayaw yung sakot, sir, ginakon niya, parents. Yes, mo gid kay isa pa ginhimo ito ra gid sa public place bala mamahog sa pa pinabastos ka abi. Oo, sir. Okay. Oo. Sige Mayo gid ma'am. Sige ma'am. So far okay na ning information ma'am. Ma-call na lang ko liwan. Tiyang kaisog, bala permi bala may katapat. Bisan ano ka kaisog? May mabato ganda sa kaisog mo. Mayo lang kay wala to siya sa iban nga lugar. Kung nakasalapo siya blasang tao nga malawig ang pasensya mga kakifay. Pero kung ang nasumalang niya da, problemado man nga tao, nagakutos man mga kakifay, base napatupaan na ni siya. Nawabla mga pang wakal niya daw. Nagapang tudlo-tudlo pa siya daraw, kung sa Tagalog pa, nanduduro. Ang balde rin ni Sir Jojo, si Dano, way na bakula ay ligad pagpuli ko may nagmaoy. Madraman sa convenience store, hadlok man gani bakulo. Galing kay Ila, syempre ginarespeto man nila, considering nga balaan man nila nga maestro ni siya. Kag nga agabi mga hambal ka rin nga hindi mo ko kilalasan wakin. Nga ginabi nga kilalahon. Kung gapangampanya ka, dapat ka balo ka magpalulo mga kakifan. Hinay-hinay lang bala. Hindi nga dalon mo sa pirasahanay. Kung gapangampanya ikaw or gapadalagan ka kandidato ka, dapat parehas nga nagapangaluyag ka mo. Dapat kuhaon mo ang balatsagon. Di paano mo nang kuha sang balatsagon niya? Balatsagon niya pagkainit sang ulo, guro, no? Ang bali si Roger Coral Ganson. Nga akong ubog ka, hindi ko yan magpatihungod na yan sa buwan. Tsakto gid si Roger Coral Ganson. Wala ko yan nagapati, nga kung hubog ka, wala kaya nakabalo sang imo nga grahimo. May tawag na, may conscious ka man sa gihapon sa nagakatabo sa palibot mo. Hungod sa buot, hungod sa kalag. But of course, no, open gina nga ton sa ringa linya. Sa sabat dari sang gapadalagan, gapili nga ni. We respect his profession, bilang isa ka instructor, bilang isa ka maestro mga kakifang. Ginarespeto naton siya bilang isa ka tao. Ang baga ni Dre Permini K5 Ted Auhero Francia. We condemn the act, not the person mga K5. Ang ini nga mga akto, dapat ginasampulan gani. Pasakaan mo sang kaso para madudla. Galing kayo doon may mga information, kapila naman ni report sa police. Sabi ko nga si kabay pa nga maano ni siya rehabilitate ba? Rehabilitate ang pinamatasan, magbag-uman. Mga K5, bantayan naton karon may update diri si K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Naka-interview ni siya sa may San Joaquin Municipal Police Station. Under level, ano gid man balang ila sini nga investigasyon. Kag ano balang himuon nila with this incident mga K5. Sir Ralph Segovia. Ma'am, pwede ka pa mangkot, sir, kung may klase. Kung ma'am, pwede ka pa mamangkot si sir kung maklase sa wala lang ko kabala taga San Joaquin si sir. Abi ko diri sa syudad. Taga San Joaquin gira si Sir Ralph Segovia. Ambot lang. Tikabay pa nga magpagwa man siya sa statement yung mga K5 ha. Diba si rason naman diri splice ang video. Usually mo man ang gina-comment mo. Amo man ang usual response. Usual argument. Fake news na. Splice ng video. Okay, bisan splice man ako hindi.
kaysa aktoya pa lang, o kag sa mga napangbuyan niya nga tinaga, hindi nagid manami. Abot wala ko abi idea kung di nagatudlo si Sir si Sir nga ni ang ining instructor mga kakifa, probably draman sa may San Joaquin. Mga mo na gani kung mag-inom ka mo, hindi nyo pagpadalmi. Ang ginainom, ginatawag na diretso sa tiyan, hindi sa ulo. Kag kung balaan mo nga lain ang pinamatasan mo kung hubog ka, mayo na lang nga hindi ka mag-inom, hindi ka na mag-try direct nga mag-inom-inom. Basi mabuyo ka da. Tapos rasunan mo malang wala ka na kabalo sang imong gaginhimo kay hubog ako. Sa mga taga San Joaquin nga nagapamati dire sa aton. Kay Sir Rodelis Lais nagapamati dire sa may Bilay Sur Oton Iloilo. Gusto ya ko no kislagpok gid kislagpo. Kaya mo na mga ka-K5 damo kita sa mga instances, even sa mga nagapadalagan dira sa mga pagka-congressman, nationwide mga ka-K5. Nagabuya sa mga sexual remarks. Ambot ni sa ila, may mga kabataan man ni sila nga mga babae. May mga pakaisahan man ni sila, may nanay man ni sila, may mga katiyaan man na sila. Nga, abi mang bastos ka sang babae, tapos kung himuon na sa kakilala mo, mangakig ka, mangutos ka. O kung mag-inom, ibutang sa tiyan ko hindi sa ulo, tsakto, ginsara mo ginaginahambal ko. Termi ko ginaginahambal din. Okay, kung kayo sabi san ano ka professional, kay kung mag-inom ka, nagadula na ang tinunaan mo. Bisan ano pa da ang PhD mo. Bisan naka-master's degree ka pa dara. Bisan naka-graduate ka pa to sa mga international schools, mga international universities. For example, bisan ako abi taga Harvard, pero kung lain man batasan ko, di at least nakabawi sa credentials. Ate Sir Benny Hermano, ati sige bantayan naton karon na kay may update diri si K5 Aaron Refoyo. O kung ano naman niya ang part diri sa pulis sang San Joaquin mga K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. By the way, happy birthday sa brother, happy greet, pag-greet lang ko lang ga Kim, happy birthday kay brother Federico Tabasa. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Inom ka mo dira sang Mighty C or pwede man DTX 500. Para kung ginahay blood ka mo, nagaugtas ka mo sang pangabuhi ninyo dira. May ginaugtasan ka mo dira nga tao para hindi magsingka lang inyo sini nga balatsagon kagang ulo. Para hindi man ka mo dira mag-viral. Inom ka mo sang DTX 500. Nagapahagan-hagan dira sang inyo sini nga hypertension, diabetes, kag iban pagid nga sakit. Human ini sa ampalaya leaves with the sugar cane extract. Amo na imo man hindi kagid mag-inom-inom. Ako ya bala man gid ko ya gainom. Laka lang ko mag-inom gainuman ko. Pero laka lang gid wala gid ko ya gapahubog. I don't know how wild I am. Kung makainom. Amo na nga wala ko ginatistingan. Diba Sir Jojo Sedano? Sige! Mag-commercial break kita, anay. Magbalik natin kuha kita sang situational report sa patron. Kag pala ka mga balita kag impormasyon with K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong
taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ko. Sabi mo yung bas mo. Ngayon na, tandaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin
sa gamay ko, gusto ko magkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Sabi mo ginabat yan nga mo na. Oo. Kaya ko mati, mga kanisa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko, duga field reporter man ko mo.
Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi ka balogin mag-kraya. Pero manami bala sa Balasagon, kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Na-acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikit News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 56 minutos, makaligad ang alas 10 ng gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa K5 Night Watch. Good evening dira kay Sir Ronnie Haleco Balseda sa mga security guard dira sa may Iloilo Mission Hospital. Amalia wala na siya patsura ipakita pa ino kahuluya. So, depende niya kung paano niya ni ma-handle ang amo nga sitwasyon. So, mas okay kung magpagwa siya sang iya sining nga bahin. Kag kung may salagid man siya, can do a public apology or even ask for an apology, sincere apology sa tao kung sa ratong dan nga ginreklamo siya. Diba mga ka-K5? O galing kung kaisa, kung kaisa pa. Or kalabanan, most of the time, kung sino pa na kung kaisa ang tawag na ang may mga sala. Sila pa na ang very defensive. Hindi bala kabaton sang sala kag tawag na power tripping. Kag ang himuan pa nila sang offense amo pa to ang may sala sa ilay ang other side of the story. So it's better apologize na lang sir. Kay makitaan man gid man sa video whether splice or not nga you are at fault, may lapses man ikaw. Kung hindi ikaw makapagwa sang public apology, then apologize personally sa natong dan. Debla Sir Hudlo Montana, mga babahi wala ginabastos wala ko na igapati yung ako naka-shorts ka balastuson ka na. Sa mata mo na iyakon manyak ka na ganyan. Damo sa mga cases, mga ka-K5 all over the country and even worldwide.
iban pa dira gani no. Oh, nakatawag na. Nakapantulog, tabon na tabon. Very covered gid ang ila siningalawan. Pero may nagabastos sa ila. Kay kon bastos ka, kay kon manyak ka gid. Mo gid mga senaryo sa bilog nga kalibutan. Diba, Sir Jen Raciman? Ma'am, good evening, Ma'am Kim. From Sambag, Saraga, pamati sa aton. Diba, Sir Ronnie? Halay ko, Balseda, kita yung mga dapat, Sir Ronnie. Respeto ang mga kababaihan. Wala ginabastos ka ginapakanubo. This time, naka-standby sa piyak nga linya si K5 Aaron Refoyo para sa Situation Report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Aaron, mayang gabi. K5 Kim, mayang gabi. Kang mayang gabi sa aton yung mga tigparamati. Bao imagine ko gid nga gayuhom ikaw samtang nagahambal. What makes you smile ka K5 Aaron with your daily life sa imo nga pagtrabaho ka K5 Aaron? Ang siyempre, Eduardo ka K5 Kim, ang ginahatagan kasang bago nga kabuhi, ang gudyo magpadayon sa imo nga ulobrahon. Kaya siyempre ang tawo nga nagahatag sa aton sang kusog kag kabaskog inspiration naton kay K5 Kim. Sinong tao nga na siyempre self mo dibla? Siyempre kay K5 Kim. Sige, K5 Aaron. Amo na importante, dapat kita nga magpakalipay. Masubong ba na notice ko K5 Aaron nga nagaripot ang life expectancy o sa pagligad sang tinuig. Diba sang unayan, normal lang yang nga maglabot kaya sa isa kagatos ang imo nga edad. Yes. Pero subong makalabot ka 50 years old, 60 years old, pasalamatan mo na K5 Aaron, diba? Yes, amo gid K5 Kim. So dapat samtang bata ka pa. Enjoy your life to the fullest. Yes. Amo na gani kun budlay man kun tawag na bilog mo nga kabuhi, nagpaka-stress ikaw sa kabuhi mo. Balance lang Kun may kasubo, may kalipay pa. Bali Sir Jen Raciman ka K5 Aaron, ang mga babahi kuno dapat ginapalangga, wala ginabastos. Agree ka man dira? Yes, siyempre gid kay K5 Kim. Very very short and very concise ka subong magsabat ha. Short and sweet. K5 Aaron, kamusta ang sitwasyon sa palibot sang syudad? K5 Kim, sa paglibot-libot naton, K5 Kim, diri sa may portion sang Molo, nagaronda kita diri K5 Kim. Kung saan makita naton, diri area sa Molo, K5 Kim, bisan nga wala sang okasyon, makita naton nga may mga nagabaligya diri sa bibingka, K5 Kim. Ako rin manamit ring bibingka diri sang ginabaligya diri sa Molo K5 Kim, mananam siya pero doon nagamay sa K5 Kim. Manipis na siya pero tido kananam ang kananam kag kanamit ara sa gyapon. Tapos ti man namin makitaan kita diri nga nagalibod sa mga balot, mani, kag sa may ara man niya nagabaligya K5 Kim sang mga sabaw bla pares kay ti amo ni sa Molo abi may ara man sang mga BPO company. Tiyan mo na, no, sa palibot niya, may ara sa mga kalanan, kung saan din nagaserbi ni sa mga pinarangga natin, yung mga call center agents, kay K5 Kim. May ara man nga sa portion diri sa Molo, diri sa may Molo Plaza, ng mga kauturan natin, nagapangunyadi ni Iban biyahe sa tricycle, biyahe sa e-bike, may ara man diri nagastandby nga mga taxi, kay K5 Kim. Sa portion naman, sa area sang Mandurriao, K5 Kim diri marinong diri nong ilang nga plaza kag da mga maning oras wala na sang gawas ang tawo nga may makitaan kita hilabi na gid sa mga minor de edad wala naman na may nagalagaw K5 Kim pero ti amo na no kon nahusgoyo naton bakadto diri sa may malapit diri sa pa-festive ya K5 Kim ti area medyo madamo-damo diri sa tawo kay ti diri gid yang sentro diri sa mga BPO company K5 Kim no. So far no sa paglibot-libot naton may mga makitaan kita nga mga patrol sang pulis nga nagaronda karon kag kasubong man sa mga barangay trike patrol no ti ilan nagalibot is na within sa ilang jurisdiction area of responsibility kay K5 Kim kay tiyan mo na no ginapang
implementar no ang curfew for minors ka K5 Kim. Kag sa sa paglabay naton diri sa may Sunset Boulevard, kay nati may mga ambulant vendor man ka K5 Kim nga makita naton ti nagaburubarigya didto dira sa higad sa or dira sa pavement pala ka K5 Kim kay ti kadamo sang pahangin-hangin nga makutora naton. Mga maning oras may mga tao pa pero ti mga dira yang porsyon ang kapulisan naton nagarondaman kag mga green guards syempre ara man dira sa may area. Kag pag-abot naman sa K5 Kim sa sitwasyon naton sa Kalangitan do ay hindi ni magulan kay ti makita naton ang bituon nga kutitap bala ka K5 Kim. Ara kanami isang amo na nagaling dumabatsagan ay medyo mapaang no subong nga gabi ka K5 Kim. So Bong, medyo malaka na lang probably, no? Mga salakyan, usually nga biyahe na lang ni mga tricycle, kaga taxi, ka K5 ron, kaga angkas, no? Yes, amo gina ka K5 Kim. Kalabanan makita naton diri sa may daranon, diri sa may syudad sang Iloilo, ka K5 Kim. How about sa mga balay ilimnan? Tamo naman na mga pamatanon. Naga-shot puno. Ka K5 Kim, mag-abot sa balay ilimnan, automatically kag ginasita gini sa mga barangay tanod or ginacheck abe ka K5 Kim ginapamangkot no konti kanabanan iba na mga pangayaw ka K5 Kim ban nagapananago niyang magkadto dira kay ti mo ning ginabawal gina sa mga ilimnan siyempre ka K5 Kim basta below or mga minor way gina-allow no sang ilang establishmento ma-cater inang pang-idaron kay K5 Kim kiti basi sila ni mabalikan no sa natungdan sa asensya sang gobyerno kung basi kung mapasirado pang ilang establishmento kay K5 Kim kag tawgon sina may-ari di sa portion sang magpaliko diri sa may barangay Rizal lapas bra ka K5 Kim magpaliko ka diri sa may barangay Lagoda kay ti may mga hilera na diri sang inimnon pero ti ara makita na daw wala makita sa may makita diri nga mga minor kay tiyari may patrol man diri sang pulis nga nagalabay-labay nagabalik-balik tapos may ara man sang patrol no sang barangay mga tanod nagaruving no diri sa may area ka K5 Kim. So far matawhay ang dalanon naton diri sa syudad sang Iloilo. Nahidlaw na to si Mami Immaculate ho? Yes, amo gid sa K5 Kim si Mami Immaculate. May gabi lang da Mami, may gabi lang da. Mayadayan nga pagpamati sa inyo. Dugay ka na guro man wala kahapit da siya. Di mo sure. May mga sekreto kagid gali dira. Ba? Anong paborito mo nga luto ni Mami Immaculate? Siyempre ang Ano nga itlog. Ano itlog nga prito kung tinanok? Siyempre prito ka K5 Kim. Di marami siya gapit ka dira agad niya magpamahaw. Ginapalaman bras tinapay ka K5 Kim. Oh, the best gid nga muna nga luto. Nami mandira ang kanton ni Mami Immaculate. Yes. Ano gusto mo? Chili mansi, calamansi, sweet and spicy? Tanan nga flavor ara gid sa K5 Kim. Si tita na naman, pagpamati, mandadugay ka man tuguro wala kapit ay. Yes, si tita rin naman, patita rin maglapit lang, magtapos ng sweldo, mapit yun ito. Balaan mo tita rin na mapa kung may kwarta kami, kaya dara kami kapanyapon si mo. Sige, K5 Ron, thank you so much. Balikan ka ramon da karon sa imo sila nga mga detalye, especially nga update mo to sa may banwasang San Joaquin, no? Sige, K5 PM yun nga sitwasyon ginadurong gid sang Kalawan sa DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa, kaya ni K5 Ray Espeal Malay nga palangga gid ang pumuluyo sa banwasang Pototan. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, K5 Aaron Refoyo. Sa latest update sa dalagan sang trapiko naton, kaga sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Sa mga biyahe papauli, keep safe gid ra mga moms kag sirs ha. Make sure nyo nga ara kamo sa kondisyon kung kamo naga-drive. Kag kung hubog kamo, hindi na magmeter balad dira nga magdala sang salakyan. Kung ano man dirang salakyan, kay kung madesgrasya kamo dira. Tawag na pangalot naman sang ulo nyo kag kung katuan ka mo dira sang LTO kag breath analyzer bahasi pa mo na ma-revoke na mga lisensya nyo.
Kon base wala naman siyang inugribo kay iban ka biyahe, wala lisensya. Ate Blaster Amoroso Glenn, ang gabi. Ambal diri ni Ma'am Ninfa Tahala. Ambalya ang babahi ginapalangga silingila. Pero tuod na bala. Mga bana palangga imo asawa. Amo nang sugo sang Diyos indi babae. Hambal ni Sir Ronnie Haleco Balseda. Ang mga babae hambal sang upod ko di ma'am, ginapalangga na iya, wala ginasakit, wala ginabayaan, wala ginadugangan lang. Grabe, Maria. Grabe, preso. Sino gadugang kita sa inyo, sir? How ba si ikaw, Sir Ronnie, ha? Na profile picture mo pa dirang asawa mo, upod ka mo, ha? Basi ikaw makapamatuod. Kasi may kilala ka da nga makapamatuod niya, bisan of danay pa ka mo sa profile picture. Bisan gin cover photo kapag o bisan gin bio kapag sa Facebook. Kung dugangan ka, wala ka gin may mahimo. Ang girahigyugma number 2, love your enemies. Mabal rin Ma'am Apple Camarisiman, good evening. Sir Arman Bakuguway, bakli nyo na gani langgaw si Sir Arman Bakuguway. So sino nagakinanglan da sang langgaw, ho? Galiga, tawag na. Pinamarket na rin ni Sir Arman Bakuguway ang iyang langgaw. Kung ihatagan ka Sir Arman Bakuguway nga i-advertise ang imong langgaw. O ibasahon ko kay K5 Arman. We support na gani mga we support local. Baos local. Ambal rin ni Sir Daddy Edgar Badbadon sa may miagaw Iloilo. Good evening lang Kim, amo pa lang ko kabutwa kay nagabantay ko tubod sa tubig. Ang kasalod ko kay puwerte kagamay-gamay tubod sa tubig diri sa amon sa Banua namon. Oh. Grabe Sir Edgar Badbadon. Ate, sige lang Sir Eds abot gadang chimpo nga damo gadang buhos gadang tubod ya. Ate, ikaw Sir Edgar Badbadon, ano dring makomentar mo regarding bala diri sa iban yung mga lalaki o nga gina-sexualize ang mga kababaihan? Mga ka-K5, regarding naman diri sa aton siring nga headline, aning growth rate sa sektor sang agrikultura, o diri sa may Western Visayas, nagapabilin nga mahinay mga ka-K5 from sang 2023. Usually naga-report na sila after tawag na mag-imbukada na or mga 3 months after sang 2025 kung sang bago nga tuig mga ka-K5. Ati ang growth rate sang agrikultura, agriculture, fisheries, and even forestry mga ka-K5, mainly gid nino sa farming. O ang nagapabilin nga madubo. Ano bala ang mga rason? I think isa sa mga rason diri, damo nagaka-discourage nga magpanguma. Okay, manguma sila. Mga ka-K5, grabe dang ila sini nga investment sa tawo. Magpalimpyo dira sang ilang nga talamnan sa mga equipment nila dira. Tapos halos na lang pangayoon. Mga ka-K5. And of course, balaan man naton nga ang Western Visayas, makapila naman maapektuhan diri yearly. Gakaapektuhan kita sang El Nino phenomenon. Tapos kung magtag-ululan naman, La Nina naman mga ka-K5, maapektuhan kita sa mga pagbaha. Tiguba man dira ang pananom nga palay, o mga mais, kag iban pagid nga mga crops mga ka-K5. Tinagligad ganito. Dira sa may area sang uton, tidamo na da watermelon o kung sandiya. Nagligat to ginabaligya na lang gani sa barato nga presyo. Tungod ba lang nga oversupply? Syempre tawag na season na gyud bala. Panubuan mo man ang presyo, parang baklon sa gihapon. Damo ka syempre kompetensya. Amo nang nakitaan ko nga kulang diri sa aton ang
mga sustainable projects sa agriculture. Especially for example, sa mga kamatis, usually ang problema naton diri mo. For example, mag-oversupply sa kamatis. Iban gina ula na lang drang kamatis nila sa bakante nga lote. Kagulaton na lang magkaladunot dira. Where in fact, pwede na siya ma-utilize, pwede na siya ma-reuse or magamit liwat ni mo nga tomato paste. Mo dira nga iban pagidra nga out of the tomatoes. Mga ka-K5, and we should invest mga ka-K5 sa mga equipment nga mangin climate smart balakita no ang aton siring agriculture diri. Tika mo may mga kilala man kamo Sir Edgar Badbadon nga mga mangunguma nga naguntat man sa pagpanguma tungod nga grabe kapigado. Mga mo na usually nakita nato no. Nagamahal ang presyo sang abono. Nagamahal daya ang presyo da sang iban nga mga balaklon sa pagpanguma. Pero ang problema is ang pagbakal dara sa ila sa mga negosyante. Grabe kanubo ang presyo mga ka-K5. Halos na lang pangayoon. Kaysa naluoy kita ni sa mga nagapanguma. Especially ako personally. Okay, since nga taga Leon ako yan. Damo to yung mga pananom. Kalamnan, ang lolo ko nagapanguma. May mga katiyuan ako nga naga-engage man sa farming. Especially sa mga 1st district, 2nd district, 4th district, halos tanan mga distrito, no? May mga talamnan sang palay, lain-lain man naton actually mga crops nga sikat kitabla per town mga ka-K5. Usually nakita nato na nagaanad ba lang mga tao sa puros ng paayuda, financial assistance na nga financial assistance. Ang balganin nila, don't give them fish. Teach them how to fish. Mga ka-K5, manin fatahala. Amo mga ka-K5, sa mga live viewers naton sa karon, what do you think ang dapat pa nga i-improve in terms of the agriculture naton? Okay ba, si mag-abot sa tiyempo nga wala na gid kita tanan diri farmers mga ka-K5. Kay damo subong ang iba naguntat na sa panano o kung nagtinigulang na mga kabataan nila hindi na magsalo sa mga talamnan, inambal ni sila nga wala ka man dira pala abuton da sa pagpanguma. Halos na lang di halad mo dugo mo kag balhas mo dira. Tapos wala ka na lang dira sa padulungan. Nagligad, damo maning problema diri sa Western Visayas. Grabe, apektado gid kita diri sang mga El Nino, La Nina. Actually, isang nagbisita diri si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kag nagpatigayon diri sang Regional Development Council meeting sa Rion 6. Include ni diri ang pila ka mga stakeholders, mga national government agencies sa Western Visayas, including na mga governors, mga local chief executives, mga alkalde dira mga ka-K5 sang highly urbanized cities, kag iban pagidra nga mga matag-as nga opisyal. So amo man ang ginraise sang mga opisyales naton diri kay Presidente Marcos. Ang problema naton in terms sa agriculture sector. Pero may kita diri maiguan sang El Nino. Diri may kita maiguan sang La Nina. Mga ka-K5, taas di ang presyo sa mga balaklon mga ka-K5. Mataas ang presyo sang bugas, pero barato bakal nila sang pala ito sa mangunguma. Amo, how ironic mga ka-K5. Amo lagi na mahambal ko, how ironic. Kagang dapat ang isa naton sa tipigan diri ang agriculture sector. Sang una, ang Pilipinas, kita ni nagapanguna in terms of agriculture. Kita pa ni isang una nagatudlo sa tawag na. Nagatudlo kita sa iban nga pungsod in terms of farming sa pila ka mga strategies. Pero subong, it seems like na ang nagtudlo, kita na subong ang tuludluan. Okay, grabe na gitong improvements ang agriculture to sa iban nga pungsod. Ang mga gintudluan naton sang strategies.
nga nagbuo man sila sang suporta sa agriculture. At isubong kita na yaga kinanglan sang bulig. Tapos permi obra naton. Import lang nga import. Mga ka-K5. Halos gani iban wala na may gabalalakal dara sa produkto sa mga mangunguma nato na muna ang singgitan da sa mga mangunguma sa kaumahan. Nga usually hindi matalupangdan, hindi makitaan mga ka-K5. May kilala ko na sang una. Kaya nagtaliwan na to ang mabana sang pagkaisa ni motherhood. Na siya pa nang katudlo sang una, nag-travel pa na siya all over the world. Iban na lain-lain nga mga lugar diri sa Southeast Asia, pag-iban sa iban pagid nga mga areas, mga kakipal. Sila na yan nagatudlo kung paano magpanano, mga effective strategies. Ang mga satiya naton ginadala dito sa iban nga pungson. So why not subong? Let's try to benchmark na ginatawag. Try to look at the strategies ng iban nga pungson. Nga aayhan nga very improved. Maayo tong ila sini nga paghandle sang agriculture sector. So maybe we could incorporate mga ka-K5 diri sa aton. Kag marigain bala naton ang ining ginatawag nga Philippines is an agriculture country. Sarangan naton bisan hindi kita mag-import. Sir Cabaya Joseph. Okay, Sir Cabaya Joseph, good evening. Kay Sir Renz Marmar, good evening, good evening. Watching live from Espera Sara. Okay, shoutout sa mga upod ko sa ubra kay Nonoy, kay Nang Lani, kay Jeline. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 20 minutos, makaliga ng alas 11 sang gabi. This time, mabuya kita na isang commercial break. Pagbalik naton, istoryahan naton ining nabili naton nga mga headline regarding diri sa kaso sa heat stroke nga na-record sa Iloilo City. Ang pila ka mga handumana naton. Diri kay superstar, kay national artist nga si Nora Honor. Because nga kay nasang konsubong adlaw, ginlubong siya sa libingan ng mga bayan. So I know nga sa mga tagpalamati naton, dira si Mami Immaculate, sa iban pagdra nga mga katigulangan, ang gina-idolize ang superstar nga si Nora Honor, mga ka-K5. Diraw kung may comments na si Sir Edgar Badbadon. Knowledge nato na karon na. Pagbalik naton, oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 11:21 na sang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Hindi na nagpati mo yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Ilos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, ara. Oh! Wow!
round, i-products mo na! May puso! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo Okay, isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyog na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagapanalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang panalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong napaginsang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganihata, nakadlaw siya. may tag-piso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang, binog. 200! Yung patubag pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Okay? Tutuha. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwaton na ang bang naton FM Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's nanay kasi hindi nag-vote na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ba pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Classification! Okay naman. Ikaw ang ito, siyempre po na-involve sa lingon, ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sa tiin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin, 500.
Nasa yung 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda, magka-shoot pa! Oh, hindi ka sa nag-type ng talagan! Para Dali lang. Babong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Kapag logo? Sino naglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bago nga radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan mauna ko sa kayo? 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang bala sa K5 News FM kay Doc Ramilo? Maraming salamat. Sige, lipay na natin ba? Hindi ka na paglantaw, tuloy na to! Wala na ta! Ano bang gano'n ka dyan? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Okay ka! May kape ka sa K5! Mga ka-K5, yari kita subong sa Maya Burgos, sir, no? Oo, kag nagalupok gid ang K5 News FM Iloilo diri sa may Bulkitan. Ano pangalan sa Bulkitan, sir? Haruda. Tanan nga mga ruta, ano, sir? Haruda. Nagapabulkit diri. Kaupod naton subong sino gani aton, sir? JR. Calvario. Pila edad, sir? 34 years old. Taga diri man, sir, sa may Burgos? Burgos. Pero may ka, sir, kapamati sa K5 News FM Iloilo, sir? Halin sa aga? Halin. May patay-pates na maghapon. Pamati ay din. Tisin o nga mga angkors ang paborito mo nga pamatian? Si Sir John sa Udto. Tapos, si Sir Ray Umalay sa Kagsin Opagid. Ang partner na sa subong ano nga programa ang mapatian mo? K5. Oo, ang K5 News FM Iloilo. Ano sang una? Bandera? Oo, subong ang Radyo Bandera sa sang una ano na subong? K5. So since nga nagdaog ikaw or solid kagid, sir, nga tagpalamati sang K5 News FM Iloilo, nagdaog ka, sir, sang kampiyon man nga produkto ni Dr. Ramil Uy, ang Klinika DTX Coffee Mix. Sir, so ano ang ato na, sir, nga pagpangagdaman abi, sir, sa mga tagpalamati man sang K5 News FM Iloilo para magdaog man, sir, sang DTX Coffee Mix. Pamating ka mo sa K5. Para nga magdaog mo ka mo sa na ano si so nagdaog, no, ang promo naton nga okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Nagdaog si Sir ano ganili one, sir? Si Sir JR sang Klinika DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape nga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy. Okay ka! May kape ka sa K5! Okay ka! May kape ka sa K5! Alright, mga ka-K5, may isa na naman diri ka matunog nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, mayungod to. Si ka-K5 Ralpha. Okay. Ano ang ngalan ta? Mary Jane. Mary Jane. Templado. Templado.
Pila edad? Ano na din nga address nyo? San Isidro Relocation. Ano ang zone? So, ano yung 178 kami diri? Okay, nadakpa na mo ikaw nga nagpamati ka sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag tungod nagpamati ka, may kape ka! Okay, amo na siyang may kape ka promos ng K5 News FM Iloilo. Kung madakpan nga nagpamati, makadaog ka sa isa ka box ng DTX Coffee Mix. Anong mahambal nimo sa K5 News FM? Thank you, K5 News FM. Kay nagdaog ako. Oh, sa iban nga wala pa ka pamati, anong obrahon nila dapat? Sa iban nga wala pa nagpamati. Mamati na kamo sa K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 34 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Nalipatan ta na ko no programa. Adri lamang sa K5 Night Watch. Kaupod nyo sa gihapon, ka K5 Kim Montaño Caluyo. Good evening dira kay Sir Cabaya Joseph. Dira sa may headquarters. Sir Renz Marmar. Sa may Espera Sara. From Sir Edgar Badbadon. For me lang Kim, syempre ang babae ang mag-adjust. In fairness kanamon yung mga lalaki. Kay laban-laban sa amon nga mga boys mostly. Kahit walang feelings, I love you nang I love you. Kahit hindi totoo, pero ang nature naman ng babae. Kahit in love yan, tumatanggi pa yan. In short, kamo nga mga girls, marupok kag dapat manindugan. Sa tanan-tanan nga oras, hindi ka mo basta-basta magpautis sa mga boy. Sir Dargel Gikana, Hikana. Good ka no? Good evening dira Sir Dargel. Sir Benji Esturias, gasigabong dira sa may Laganes, din naganigwaan sir no? Sa Romeo Subere, kapamati diri sa aton nga pagpangalagat. Marami lang tulukon, no? Upod ka mo sa mga asawa nyo, kag mga partner nyo sa inyong mga profile picture. Sir Ronnie Haleco Balseda, nagapamati sa gihapon diri sa aton. This time, ko na to ng report ni K5, Aaron Rifoyo. Regarding diri sa natipon niya mga report sa syudad kag probinsya. Na-establish nato ng aton siringa connection sa patrol. Bali Sir Hudlo Montana regarding kay nato sa may San Joaquin to. Ang bali abaw si irang kaso ni Sir. Gagwa sa panit ya kung makashot. Iba niya gagwa sa panit kung makapamanyos lana. Lain gali nga liquid inay. Nagapanipa ni guro nga kabayo hay. This time ko na to ng mga reports ni K5 Aaron Rifoyo. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Aaron, sa imo siring nga reports. K5 Kim ang yari ng mga balita nga natipon naton diri sa may syudad manakod probinsya sa Iloilo. K5 Kim. Unahon naton ining update sa interview naton sa police kay Police Captain Chrysler John Ledesma ng OIC no sa San Joaquin Municipal Police Station. Gan payag sa ni K5 Kim no nga nagpa-blatter ining babae 26 anyos ang ining tagreklamo bilang K5 Kim kag ti sunod diri sa police nga gin-refer ini sa barangay ang iyang reklamo kay ining oral defamation kag ining oral defamation nga mas supersede lang no sa dalom sang violence against women and children sang barangay Wausi sa barangay K5 Kim kag ti amon based diri sa video man nga ilan na lantaw or nakita. Ano na da nga barangay K5 Ron? Proper na nada? Yes, proper na di K5 Kim. Bali ano ginatawag da barangay poblasyon mo na? Nalipat lang kita pero basta K5 Kim Banwa diri na sa Banwa nga barangay. Sige. Please proceed. Kag man K5 Kim nga makita man sa video nga tinagsinabtanay ning duha ka magtimbang nga kampo pero kon ginakabig mga K5 Kim nga duha gid sila ka magkampo ni ang nag-iskandalo didto or nagtugas ang alarms in scandal
dito sa Gwa ka K5 Kim kiti nag-provoke maning kaupdanan sa sining tagreklamo sa samtang kinabuyayaw sila sa sining persona ining kapipili or nagapadalagan sa SB member dito sa Banwas ng San Joaquin ka K5 Kim. Kag tapos ang posible nga or wala na sila gani ni Duwani kakampo K5 Kim gin-detain bagkos nagstoryanay lang sila nga Duwani kag nakasugtan nga dito na lang i-diskusyonan sa barangay ining natabo nga insidente sa K5 Kim. Tapos ang posible naman niya nga kaso ning pagkatumagon ni isang lalaki ni pananglitan nga desidido ning babae abi magpasaka sang kaso ining unjust vexation sa K5 Kim tugas ng paghambal niya bala sang motong nga ginahagad sang ginaligar no makipagalawas nga ka K5 Kim. Tapos ang isa ni ang oral defamation ka K5 Kim. Tiyan mo na i-check para kung anong klase ning oral defamation, grave bala or simple lang defamation sa K5 Kim. Kag tiyan mo ni nga kita sa istasyon sa K5 News sa Family Wilo bukas naman no nagod niya mabatian ang pahayag sa ginareklamo ning SB member or I mean nagapapili bilang SB member ka K5 Kim. Sa iban pa naton nga balita ka K5 Kim ining ginconduct nga drug bypass operation diri sa may barangay Tansabaybay City proper aras 9 kay nalagid sang gabi ka K5 Kim. Kung sa din ang arestado amo si alias Anthony 45 anyos kag residente man sang nasambit nga lugar. Suno kay Police Captain Michael Tuburan ang hepe diri sa Police Station 7 ka K5 Kim nabakla ng subject sa isa ka plastic say sa suspected shabu gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang sa iya posisyon sa K5 Kim ang 16 pagid ka plastic sa ginapatihan illegal nga droga nga nagabugat sang 12 grams kag 81,600 pesos nga ang market value. Naghatag sang komento ining arestado kana sila niya ka K5 Kim nga wala siya nagabaligya kag pero ti aminado nga sang una ti madugay na nga nagagamit siya sang una pero subong kay K5 Kim naguntat na siya. Ining arestado isa ka nagatrabaho dra na bilang nagapangarga sa isa ka port di sa may syudad sang Iloilo kay K5 Kim. Kagaron ara na sa Police Station 7 kag tinatala na ni siya no ipa-undergo sa drug test kag ipasakaan sa paglapas sa Republic Act 165 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ka K5 Kim. Sa iban pa naton nga balita ining ginkasama no nga drug bypass operation dira sa may barangay Lapos Norte Lapos ka K5 Kim alas or alauna 20 kay inasang hapon. Kung sa din ang arestado amo si alias Boy 45 anyos kag residente man sang nasambit nga lugar. Nabakla ni si Boy ka K5 Kim sang isa ka plastic say sang suspected shabu gamit ang isa ka libo nga pesos nga bypass money. Na-recover sa operasyon sa K5 Kim mga 4 gramo sang kabugaton no sang illegal nga droga kag 27,200 pesos ang market value. May balawan sa K5 Kim ang ining operation ang ginpatigayon sang Iloilo City Police Station 8 ka K5 Kim. Ka K5 Kim kag ti amuyad to no mga balita naton nga natipon no diri sa may syudad Manakon probinsya sa Iloilo ka K5 Kim. Kag ini nga mga balita nga natulunggid sang kaalawan sa extend food supplement for men sa ranggit nga nagapabaskog sa resistensya ni Mister gunya makapadugay sa paglabing-labing kay Mrs. Nagapanami pagid siya sang blood circulation kag nagapahilway sa aton nya korason sa posible mga balatian. Kag ni ka K5 Reyes P. Umalay nga pananggagid ang pumuluyo sa Banwas sa Pototan. Ako naman si ka K5 R. Rodrifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Nabatian naton ang mga natipon nga reports ni ka K5 Aaron Lloyd Refoyo sa patron. Wala tuong nga mga drug bypass operation. Mga ka K5, ang problema naton diri sa illegal nga droga. Hindi lang diri sa Iloilo, hindi lang diri sa may Western Visayas, kundi sa bilogid nga Pilipinas. Para naman kamo sa mga pampulaw lang na sira. Para hindi ko yung para hindi ko may resistensya ako. Abo, talang vitamins lang kamo dira. Diba?
Rebla sa Ronnie. Harap lang gareklamo na kamo gamay income nyo. Tapos may ginaalat pa kamo, ginaalukar pa kamo nga budget para sa bisyo nga na. Ay, karon. Rebla Sir Ronnie Haleco Balseda. Kamo mga ka-K5, ano ba lang inyo sini nga mga memories with Nora Honor ang hindi nyo malipatan mga ka-K5? Actually, mga ka-K5, agin declare ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ni Ferdinand Marcos Jr. ang April 22 bilang National Mourning for Nora Honor mga ka-K5. Ini kasunod no sa pagtaliwan na rin ni National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Honor o kung sa iya sining matuod-tuod niya pangalan amo si Nora Cabaltera Villamar o kung Villamayor sa matuod nga kabuhi. Ang mga national flag sa mga government offices naton. Ato kay nasa Iloilo City Hall, sa Iloilo Provincial Capital, niraka half mast mga ka-K5, alin sa kainasang sunrise, tubtob sunset mga ka-K5, sa tanan nga mga government buildings. Sa bilog nga Pilipinas, kag even abroad no, sa mga embahada naton. Subong adlaw April 22, yang may kang tanan sa Proclamation 870. Naging pirmahan rin ni sa aton suri nga presidente. According pa diri kay Presidente Ferdinand Marcos sa Proclamation 870 nga ang pagtaliwan ni Nora Honor ang isa kadako nga kaduluan sa aton suri nga mga Filipino o kag sa bilog nga artistic and cultural community. Mura nga nagaunong kita kag nagaugyon sa pamilya nga nagabatsyag sang kasubo sa pagtaliwan dari sang superstar. Si Nora Honor ang ginakalala bilang superstar sang Philippine cinema. Sa riin nang inbida ni siya sa 170 o 170 ka mga pelikula o kag nakabaton sang nalain-lain nga mga pagkilala o kun awards kag citations salin sa local and international organizations. Nakuha sini ang labing unang Best Actress Awards sa Gawad Urian and the Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o FAMAS. Saya sini performance sa pelikula nga 3 taong walang Diyos. Kilalaman ni siya sa iya sini nga nangin iconic roles mga ka-K5 sa pelikulang Bona sa mga katigulangan naton dira nga nagapamati. Sang tuig 1980 sa pelikulang Himala. Sang tuig 1982 ang mga linya na gani even subong na mabatian naton nagatatak sa tawag na sa entertainment industry. Mga ka-K5, ang pelikula man nga Bulaklak sa City Jail. Sang 1984, kag ang The Floor Contemplation Story sang 1995. Si Honor ang ginkilalaman bilang National Artist for Film and Broadcast Arts sa idalom sang Proclamation 1390 nga ginpirmahan ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte sang tuig 2022. Ulihi sini nga nangin pelikula ang ining Mananambal. Kung sa ringin pagwa sa mga sinihan sang February gid lamang. Tika mo, ano ba lang matandaan yung famous line ni Nora Honor? Si Mami Immaculate dira.
very fan na siya kuno ni tawag na ni Nora Honor. Oo, amo na gid man walang himala. Ato my brother is not a pig. May natandaan dira si Sir Ronnie Haleco Balceda ba? Walang himala, ang himala ay nasa puso ng tao. My brother is not a pig. Kasi damo gini sa mga kilala ng mga pelikula si Nora Honor. Kag-event sa mga masunod pagid na nga mga henerasyon sa mga aktor kag aktres. Magapabilin gini ang iya nga pangalan. Dala i-play black ka kay 5 ans with audio. Ang nang walang himala. Ang mga ka K5. Especially sa mga palatanaw sang una sa pelikula. Kagwapa kay Nora Honor sang dalaga pa siya, no? Very morena beauty. Very Filipina beauty. Kaga nami pang buhok ba lang very wavy. O damo sa mga artista, subong bala, no? Nga nagakatigula. Very gorgeous gid sang una sang ila sa early days. Na magdalaga pa sila. Sige, pabati bala nato ng portion sila ka kay 5 ans. Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao! Nasa puso nating lahat! Tayo ang gumagawa ng himala! Tayo ang gumagawa ng mga sumpa ng mga Diyos! Indeed, madalom. May laman ang amo ng linya sa pelikula. Kaparyosa na sa kabuhi, tamo. O kita ang nagahimo sang himala. O pinaagi dari sa paghimakas naton. Wala Sir Romeo Subere. This time, pamatian naton ang report sa aton mga K5 reporters. Una kita dari sa report. Kita rin sa report ni K5 Jenny Kauyunan, ang Philippine flag sa Iloilo City Hall naka-half-mast bilang pagpakigunong sa kamatayon ni national artist Nora Honor. K5 Jenny Kauyunan, News FM Hampion Report. Kay K5 Kim, naka-half-mast ang Philippine flag sa atubang sang Iloilo City Hall sa Karono. Ini ang nagapakita sa pag-unong sang syudad sa Iloilo. Kasunod kay K5 Kim sa pagtaliwan man sang aktres nga si Nora Honor kay K5 Kim kaga nangin direktiba man sang National Historical Commission of the Philippines sa NHCP tanan nga government offices nga i-install sang mas manubo ang national flag. Naibaluan kay K5 Kim nga subong man nga adlaw gindala na ang bangkay ni Nora Honor sa libingan ng bayani sa iyang pinakaulihing palahuwayan. Samtang kay K5 Kim gineklara naman sang Malacañang ang National Day of Mourning ang April 22 bangod sa pagtaliwan sang aktresa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Thank you so much, K5 Jenny Kauyunan. This time, pamatian nato ng report ni K5 Alex Escalante. Ang 40th Philippine Coast Guard Auxiliary National Convention nga hiwaton sa Iloilo ang magasugod buwas nga adlaw. K5 Alex Escalante. News FM Hampion Report. Mag-umpisa na buwas nga adlaw ang 40th National Convention o kon NACON sang Philippine Coast Guard Auxiliary o kon PCGA. Ang convention ng magadugay sang 4 ka adlaw nga hiwaton diri sa syudad sang Iloilo. Pila ka mga aktibidad ang natala nga hiwaton numalin sa Abril 23
buwas nga daw tubto 26 sa diin ginagdagid sang PCGA ang publiko nga bisitahon ang hiwaton nga nakon exhibit sa Festive Walk Mall sa Abril 24. Ang K5 News FM Iloilo ang mangin official media partner sa nga mga kahiwatan sa pagpangunan ni Auxiliary Captain Ramel Itang-Uy nga mang presidente kag Chief Executive Officer ug CEO sang K5 News FM Philippines. Ang ining balita nga nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pang mga sakit. Tinisi kag K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Thank you so much kay K5 Alex Escalante at yung mga taga Philippine Coast Guard Auxiliaries national level. Diri may event sila diri sa K5 diri sa may syudad sang Iloilo kag ang official media partner is K5 News FM. Aton siring Chief Executive Officer kon CEO nga si Dr. Ramel Itang-Uy ang affiliated man diri sa may Philippine Coast Guard mga ka-K5. Kasama na sa pila ka mga social or corporate responsibilities ni Dr. Ramel Itang-Uy nga magbalik man diri sa komunidad mga ka-K5 with all the blessings nga iyaman nga nabaton. Mga ka-K5 regarding ni Balano sa sining tawag na sa SK Web Portal submission mga ka-K5. Nagbagwa diri ang National Youth Commission no kon NYC Region 6 sang listahan diri mga ka-K5 sa mga SK sa tagsa ka mga barangay bala no nga nakapasa diri do ano ni natawag nila do transparency report sa riin ginalatag diri ang mga projects mga hinimuan sang tagsa ka mga barangay or kun mga SK sa tagsa ka mga kabarangayan mga ka-K5. And as of the April 15, 2025 nga deadline, ginakilala diri ang effort sa mga provinces nga nagpasa diri nagsumiter sang report para sa transparency and of course youth leadership pinagi sa data reporting con encoding of 2024 implemented SK PPAs. So bali diri ginalista gina-submit diri ang mga napasa o kuna patuman yung mga proyekto. Ang submission rate sang aklan 94.8% o kon 310 out of 327 ang nakapasa ng mga barangays mga ka-K5 sang sangguniang kabataan. Meanwhile, sa Capiz mga ka-K5, mayara sang 46.5% nga submission rate out of 220 o kon out of 473 ka mga kabarangayan, 220 diri ang nagsumiter mga ka-K5. Pero diri sa Iloilo, medyo manubo-nubo mga ka-K5, 25% o kon out of 1,721 438 gid lamang diri ang nagsumiter mga ka-K5. Badawagon ta diyo basin na lista din yung banwa. Mga ka-K5, odra sa may Quinto Distrito hong nagpasa sang transparency report sa mga projects da nila sa ilang portal dira kay nationwide ning gina-implement mo. Ang Ahoy out of 34 barangays Bao, itlog gidi ka mo ho. Wala giri sang nakapasa ang barangay sang sangguniang kabataan nyo drao. Sa may eri mo dyan, out of 51 barangays, pati may anom pa diri nga nakapasa. Sa Anilaw, out of 21 barangays, may 4 diri nga nagapasa. Sa Badyangan, out of 31 barangay,
May isa diri ka barangay nga nakapasa mga ka K5. And we commend dira ho sa may Banwasang Balasan. Out of 23 barangays, 23 man din nagpasa kung 100% ang submission rate. Wow, congratulations. Sana dumami pa kayo. Dira sa may Banate, out of 18 barangays, 6 lang diri ang nakapasa. Sa Barotac Nuevo, out of 29 barangays, 5 lang di ka mga barangays ang SK diri nakapasa. Sa Barotac Viejo, 26 ka barangay, 2 lang ang kabarangay nga nagpasa. Dira sa may Batadman, congratulations, 100%. Very compliant. Siya mo pala nagapakita, bala ka mo nga always open ka mo dira, nga ipakita ang mga hinimuan ninyo sa inyong mga kabarangayan, nga mga sangguniang kabataan. Mga ka-K5 dira naman sa may Banwasang Bingawan, out of 14, 13, mataas-taas. Sa may Banwasang Kabatuan, out of 68 is 28 na nakapasa. Sa Kalinog, 100% man mga ka-K5. Sa may Carles, out of 33 barangays, itlog man ka mo diriho. Sa may Concepcion, itlog man ka mo diriho. Sa may Banwasang Dinglete, 0 man. Wala kayo nagpasa dara mga SK nyo da. Sa mga taga Duanyas, out of 27 barangay, kung 27 barangay sa Duanyas, 2 diri ang nakapasa sa nga barangay. Sa may Banwasang Dumangas, out of 45, may 1 ka nakapasa. Sa Estancia, out of 25 barangays, may 2 diri ka nakasumiter. Sa may Banwasang Gimbal, 100%. Dira sa may Banwasang Igbaras, out of 46 barangays, 23 ring nakapasa. Sa Haniway, out of 60 barangays, itlog. Dira sa may Lambunaw, out of 73 barangays, 2 lang diri nakapasa mga ka-K5. Ang sa Leganes, out of 18 barangays, 6 lang diri ka mga barangays ang SK ang nakapasa mga ka-K5. Sa Lemery, bitlog man ka mo na. 0 man ka mo diri ho. Sa Leon mga ka-K5, pinalangga ko nga ba no? Abaw! Damo pa ko naman kilala ng mga SK officials. Out of 85 barangays, 3 lang dira nakapasa nga barangay ho. Sa Maasin, 100%. Sa may Miag-Aw, out of 119 ba kalapad sa Miag-Aw, no? 0 man ka mo, bitlog ka mo da. Dira man sa may Banwasang Mina, 100% man mga ka-K5. New Lucena, itlog man ka mo ho. Sa Uton, out of 37, 32 dira ila. Sa Pasig City, itlog man ka mo diri ho. Sa Pavia, sa 18 ka barangay, 7 diri nakasumiter. Sa Putotan, ang pinalangga ni ka-K5 Andrila Pastora, 0 ba? Tara sa may San Dionisio, 3 out of 29 barangay. Sa San Enrique, 1. Sa San Joaquin, 17. Sa San Miguel, itlog man ka mo draw. Sa San Rafael, 3. Sa Santa Barbara, 36. Sa Banwasang Sara, out of 42 barangays, 1 lang dira kapasa na barangay. Sa Tigbawan, 3 lang out of 52. 11 out of 48 sa Tubungan. Sa Saragat, 10 out of 24. Diri naman sa syudad sang Iloilo, out of 180 barangays, 8 lang diri makapasa mga ka-K5. Nakip diri sa 8. Wow, congratulations ni sa 8 out of 180. 172 gidrang wala kapasa. Sa tawag na sa 8 nga ni. Congratulations sa mga SK officials sang Alalasan Lapu. Sa mga SK officials sang Barangay Balantang Haro. Sa mga SK officials sang Lapus Norte. Sa mga SK officials sang Mabolo Delgado City proper. Sa mga SK officials sang Mansaya Lapus.
Sa mga SK officials ng North San Jose Molo. Sa mga taga-Progreso Lapus ng mga SK officials dira. Kag sa mga taga-West Timawa Molo. Abalik ka kay 5 Jeff Brian kanya. Ang balya partida first class municipality pa na iban dyan ma. Kasi wala gid sila chimpo. O wala gid ka mo nag-assign da. O sang mapasada sa mga requirements ninyo. O kadamo sa inyo nga mga SK officials, may secretary kamo dra. So kadamo man sa mga SK kagawan. O pati naman na SK president de bla. O kag kon uncertain ka mo, basi bala wala nagperso ang inyo nga mga ginpasa. Kani make sure nyo bala no? Validate nyo ma'am sir. Nagpustro da amon nga requirements. Kasi bala may mga ano man na, mga options bandera sa mobile portal nga na. At isige, mga ka-K5, birakulabos na kita sang tiyempo. Thank you so much for being with me tonight. Diri sa programa K5 Night Watch. Temporaryo nga talos kay K5 June Aluhado Kapulo. Sa technical side sa Pasig City, nakaupod naton si K5 Edmar Liquinia. Andra naman sa may Quinto Distrito, K5 Papa Flo, nga nagautan-utan gid raw. Dari sa Master Control K5 tawag na. Lipatan ko ang ngalan. K5 Andre Fred La Pastora. Pero may taga na updanay di kada gabi, lipatan ko ngalan mo ha. Nag-aa pa ko diyo. K5 Andre Fred La Pastora. Dari sa News Center, K5 Valira Apin and K5 Sunny Sarabia Puna. Sa Patrol, K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo kag K5 Ramelo Ramspale. Ang ini nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray SPA Umalay nga palang gagid ang banwasang pototan. Sa aton station manager, K5 Enrico Surita Jr. Sa aton Chief Executive Officer, Dr. Amelie Tangoy, aton Area Manager, K5 Ray Umalay. Sa liwat, ako ang inyo nakaupod, ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo, para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita.